Ilisipon na lang sa mga opisyal sa Barangay Bakaw, Mandurriao, Iloilo City ang nagakooperar sa mga pulis kaangot sa mga ginapatigayon nga drug buy-bust operation. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Captain Roque Jimeno III, officer in charge sa City Drug Enforcement Unit, iyagin pahayag nga wala siya nakahibalo kung nahuya o kung nahadlok ang mga barangay officials apang nagapang-alang-alang ang mga ini nga magbulig. Pahayag ni Jimeno, mabudlay sudlo ng mga barangay apang dako nga suporta sa ilang mga pulis ang detalye nga ginahatag sang civilian informants. Hindi na bag-o ang barangay Bakaw sa pamatin-an sang taga syudad kun buy-bust ang hambalan na suno kay Roque. Ilabi na nga ang nadakpan sa iban nga operasyon na nagatudlo man sa among nga barangay nga amo ang ilang source. Lakip sa latest operations sang pulis sa barangay Bakaw amo ang natabo subong nga Marso nga pagdakop sa anom ka mga suspect nga yara sa balaya sang main target sang drug buy-bust. Nakuha sa ilang suspected shabu nga may balor nga 952,000 pesos sang hingapusan sang Pebrero. May mag-utod man nga construction worker kag passenger assistant officer nga dadakpan sa amo nga barangay kung sa diin na kumpeskar ang 1.9 million pesos nga balor sang ginapasuni shabu. Ang Bakaw ay hindi na bagpo sa pamatinaan sang taga Iloilo City. Kasi bala naton, mostly ang dakop naton kung hindi alin sa Inisi, alin sa Diinda, Bakaw na yung source. Sira sa Bakaw, tama nakabudlay, mag-operate kada kay permira lang sunog da. So far sa mga opisyalis, I don't know kung nahuya sila or nahadlok kanda kila sa drug buy-bust operation, ilisipon lang ang cooperate sa aton. So pero kung buligan ka nila, dako big na bulig. Kasi dito na sila dakop even mga dagpuan da kasi hadlok man sila sa Bakaw kasi damo na kwarta nila ang buon during election do man kita pasalamat kita sa ibanda nagatagin po sa aton pagapalo naton kung wala sa ila hindi nakasabot